Sa iban pa nga balita lokal, ginatag ni Iloilo City Mayor sa Treñas nga hindi lang traditional housing o relocation program ang pasilong sa Iloilo City Government. Suno pa sa iya nga ginabago sa syudad ang approach sa housing kung sa diin mayara sang kasiguraduhan ng mga pumuluyo sa ilang ginatiniran nga balay. Sa interview sa Bombo Radio kay Treñas, ginpahayag nga mayara sang livelihood opportunities, basic services kay iban pa nga oportunidad nga makabinipiso gid sa mga pumuluyo ang ilang housing program. Nabaroan nga kadunggan sang launching sang pasilong program, gin-turnover man ang kapin 5.8 million pesos nga livelihood packages para sa homeowners sa susaysons. Pahayag pa sang alkalde nga ilaman ginatinguaan ang pagpatukod sang malapit nga talipapa para sa mga residente para sa ilang mga produkto kang palangabuhian. Dugang pasiningan sa subong padayon man ila pagpangita sa mga lugar nga ila pagatukunan sa mga health centers sa mga housing sites. Inagod sa alkalde, mapalapit sa mga residente ang ila kinahanglanon kung proteksyon kag pagtap-tap o kung pagtatap sa ikaayong lawas ang istoryahan. We really made sure, no? Yan pangitaan gid na kung paagi mga budgets naton, kung pila ang pwede naton mahatag, no? Aside we're giving their home sa ila, livelihood opportunities for them. This is to make sure na, makastay sila dugay sa ilang relocation site. Kaya ano ba lang naging habit? Miskan hindi lang di sa Iloilo City but all over the Philippines. Once i-relocate, kung layo sila relocate, wala to sila source of livelihood, nagabalik man sila. But this, we really made sure nga, ang amon nga framework, may ara sila balay, may ara sila livelihood. Si Iloilo City Mayor Rai Satrenias.